Mayor Janet Treñas nagakabalaka sa nakita nga pagsaka sa COVID-19 cases sa syudad. Mga nagkalain-lain nga ahensya ginahaylo nga magpa-booster. Nabalaka si Mayor Janet Treñas sa report nga may pila ka mga medical students nga nagpositibo sa COVID-19. Nakita ini sa resulta sang ila swab test para kuntani sa ila face-to-face classes. Gani apisar sang sini nga sitwasyon, ginatag sang alkalde nga manubo sa gihapon ng healthcare utilization rate kag lunsay moderate ang mga kaso kag kinahanglan na nga magpa-booster. The city is ready, no? Zero pa ang aton subong pasyente ito sa Modular Field Hospital. Ang aton sa suok daw, kagabi daw, duwa pa lang tong aton nga pasyente. So, ang nagapasulod sa aton because nga at least moderate or severe, dawa ay pa. But, amo na ang gawori siguro, siguro it's really about time for you to go to the health centers para nga magpa-booster, no? First, tag second booster pwede na. Especially kung ang obra mo bala damo sang damo upod. Padayon naman ang contact tracing sang City Health, ilabi na sa kung mayara sang kaso ang isa ka lugar. Bisan ng DILG employees nagapatigayon man sang contact tracing. Ang contact tracing is good, no? So far. Ang mga DILG nga mga employed ara pa. And they are doing a great job, no? But mo lang na gasaka gid ang cases ta. Para mapabaskog pa ang kampanya sa boosters ng COVID-19 vaccine, nagapakig-angot na ang lokal nga panguluhan sa nagkalain-lain nga mga ahensya para mahatagan sang booster ang mga empleyado. Nagapanawag na kita subong lain-lain nga sektor, no? Ginatawag ta ang mga lugar nga kadamo gid bala sang aton nga nakitaan sa kuna nga positive, mga banks, mga frontliners na mga police, mga fire, mga coast guard, kag ginambalan sila nga mapabakuna na, mapabooster na. And I think saka na aton nga booster rates mo. Ang pagkuha sang booster ay nagakahulugan man sang dugang nga proteksyon para sa kagalingon kag komunidad, bangod sang hindi pa madula nga pamahog dala sang balatian. Michael Angelo Sarate para sa Level Up Patrol. Application sa Iloilo City Community College nagsugod na. Nagkalain-lain nga kurso ginatanyag. Nagsugod na sa pagbaton sa mga incoming first-year applicants ang Iloilo City Community College para sa academic year 2022 to 2023. Umpisa sang Lunes, Hunyo 20, tutob sa Hulyo 8, mahimo na magpasa sang requirements sa mga estudyante nga luyag magpadayon sang ila pag-eskwela. May duwa ka CHED recognized program ang Iloilo City Community College. Ini among Bachelor of Science in Tourism Management ag Bachelor of Science in Office Administration. First of all, ang una na tagaan natong priority are graduates of our city public schools. Kay amo na ang rason gitukod naton ang ICCC to give chance for them to finish a college education. So sila na priority naton. Of course, dapat may ara kita maintaining general weighted average. For the first two courses, 82% ang GWA, tapos no grade lower than 80. Sa bag-utan nga program, which is a board course, 85 subong ang GWA nga gina-require naton. Ang parents nila should be residents and voters of Iloilo City. Sa mga naghahandom nga mangin maestra, ginatanyag sang ICCC ang Bachelor of Special Needs Education, major in Early Childhood Education. Magluwas sa application, kinahanglan nga mapasaran ang entrance exam kag interview. Na-issuehan kita na sang CHED, sang Certificate of Program Compliance, meaning fully complied gid kita sa basic requirements for the opening of the course. But ang first 2 years naton, of course, na-meet na as of now ang kinanglan naton. And then, isa pa gid sila factor nga na grant kita sila because nga we have 205 daycare centers diri sa Iloilo City. So, I think it's about time nga, and then from our survey that we conducted, I think 50 of them only had formal education related to early childhood education. So nakita naton nga kung maka-open kita sang course and then give chance to Ilonggos to finish this degree, then ma-level up siguro ang aton nga standards sa aton nga daycare center sa Iloilo City. Ang mga pasadong aplikante ang mahimo og padayon sa pre-enrollment
kaangay sang medical and physical exam kag ang pagpasa sang tanan nga mga requirements. Nahibaluan, Marso sini nga tuig sa nagpatigayon sang Program Validation and Monitoring in CHED sa ICCC. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.